papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Ere, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Philippine Standard Time. Philippine Standard Time, alas 6:30 sa gabi. Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanlibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang Tinig ng Reformasyon. Tinig ng Reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng Reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what
Welcome to the family, mga kapamilya sa aton nga paratuntunan, maayo nga gabi sa inyo tanan. Aton nga dayaw ng Dios, pasalamatan ta nga ari naman kita nagasugod sa sining unang adlaw sa muni nga semana. Katapusan nga semana sa sining bulan sang Hunyo. Kay sa sunod nga semana, dason semana matapos na si Hunyo. 30 days lang ang June. So, karon Sabado, 28. Kaya sa tanan nga mga kautoran, mga kabayanan, dari sa Panay. So, nakadesisyon to sila, mga kautoran nga, mayara kita 13 Sabbath Fellowship. Dayon dito kita sa Uton Church. Mayo nga mabalaan siguro. Ako na naging lawag sa inyo, paibalo sa inyo, parang mabalaan ta. Kay kung damo ang mag-attend, magpangita sila sang venue. Kaya base hindi kita maginotok kita dito sa simbahan. Pero kung gamay lang, di jutay lang, walay problema. Kay masulod man dito bisan mga 100 pa ka personas sa gamay tanga kapilya. So kung damo, hambal nila, siling nila, so mangita kita venue nga pwede. Hindi man kaangis bakulod kay lapad-lapad tong aton venue dito. Kung mga besan pa 1,000 dalon man ta dito sa aton CEO Ramil Oy dito sa covered court niya kay kalapad-lapad to. Sige, sa tanan nga tagparamati sa gyapon live kita subong sa aton nga live streaming. Nakita ko na diri ang aton nga nag-fluctuate ang aton diri nga magic eye. So 28 dayon maglumpat sa 28, 29, 30, 32. So salamat gid sa inyo pagubon sa aton nga palatuntunan. Kag diri nakita ko si Sir Edmar Likina and sa imo man nga mga kagrupo. Mayo gid nga gabi kag pasalamatan tang Ginoo. Sa gihapon ang aton nga moto diri nga magapasalamat kita sa Ginoo bangod sa iya nga dako nga gugma. Ginpakamaayo kita niya sa sining adlaw. Nagasugod ang adlaw, dumdumon tang sa sining adlaw kag sa sining nga semana. Kabay pa nga hatagan kita sang Ginoo sang ikayong lawas, pero halong man kita. Kay siyempre we need to cooperate with God. Ang Dios permina magpakamaayo sa aton. Pero kung abusuhon ta man ang aton lawas, siyempre way ginaayo. Nga naman magbalatian kagid kung niabuso mo siya. Now, diri sa aton nga mga kautoran sa Panay, mayong gabi halin dito sa Rojas City. And pagkanto dito sa Tibiao, kay Brother Sam Guzman, kag mga kautoran. Dito sa Rojas, kay Doc Nelson Cadina, kag mga sakop sang pamilya. And dari man kita sa tanan nga mga grabe kali kadamo ng barangay dari sa Iloilo, no? Bago ko lang nabalaan nga pila ni 180 ka barangay. Kay sa isa ka district lang damo barangay. No, pila ka district ang Iloilo. Dayon sa isa ka district damo nga barangay. Kay gapon ko lang nabatian 180 daw ka mga barangays. Wow. Pero lang gagmay nga barangay. Kay sa Bacolod sa 61 ka barangay lang pero dagko. Kaya ang papiliso ng daan sa Takuling, sa akong nabatian, nabalaan, pwede na lang taon na sa Google, 38,000 sa Takuling lang na. So, grabe. Pero diri, ang mga barangay daw diri, jutay lang ang mga nagapuyo. So, tanan-tanan nga mga kabaranggayan, diri sa Iloilo, nga maabutan sa itong nga programa, kung nakauk up man ang iban nga mga estasyon, mayong gabis nyo tanan, kag kabay pa nga sa gihapon kamo nagadayaw nagapasalamat sa Dios kay sa ginasiling na naton diri gilawat naton permini nga ang Ginoo malipay samtang siya aton nga dayawon pasalamatan ka tanan niya nga pagkamaayo nga gin bubo sa aton. Ano nga pagkamaayo nga gibubo? Proteksyon, dako kaayo na nga blessing, dako ginakatama nga man. Simple lantaw ninyo kung aton pinsaron maayo, may mga tao nga possessed of demon, ano natabo?
ginsulod ang dalagita o dalaga. Tapos ginigar man niya, ginhimuslan niya, pero nagtuad naman ta nito, ginpatay pagid. Terrible. Amo na mga men possessed of demon, taking the lives of men, women, and little children. Muna nga natabo sa aton subong nga kalibutan. Amo na nga permi kita diri naga laygay, nagapadumdum nga tani makipag-angot tayo o makipag-angot kita permi sa Ginoo. Kaya kung nakaangot kita permi sa Ginoo, hindi kita niya pabayaan. Antes ka matulog, mag-pray. Pagbugtaw mo sa aga, pasalamat ka man kaysa bugos nga gabi, ginhalungan ka, nakabangon ka, mahara ka ikayong lawas, gindugangan imo kabuhi, kag makahimo ka sa pagbuhat sa imong mga bulaton. Estudyante ka man, di ba? Ahinti ka man, dayon baka mga tanan nga mga kung ano-ano na lang ang aton mga bulaton, dapat mga muyo kita dayon sa aga para nga malikaw sa disgrasya, kay ang tanan prone gid sa disgrasya sa sini nga mga tinion. Dito lang sa Trapitsi, dito kagabi, grabe ang kahoy nga amo ng poste sa kuryente, nabungguan sang motor, nabakli. Terrible. Way para man nakitaan sang ambot lang ko nakitaan na to sa dito kaya tuto dito lingko gani gayna samtang dito gid sa lapit sa kapilya. Kung hindi to madiparahan abaw dito sa amon nga base sa amon dito nga lugar base mag brown out sa mga kotoran, lain-lain ang mga kalatabo nga mga disgrasya. Amo na nga dumdumon ta na pirmi kay kabalo kita nga sa subong kadamo-damo sa lain-lain lamang disgrasya. Mga tricycle, motor, mga dlangko nga truck, salakyan, eroplano, tanan na. Tanan. Damo na disgrasya, damo na kalamatay. Pero di bali, mapatay man kita, pero kung mapatay kita nga arang kita sa Ginoo, may paglaom kita sa gihapon sa buhi. Pinaagi sa buhi nga Dios, kag sa kabuhi nga walay katapusan nga gintigana. Muna nga pirmi kita diri nagapahinumdom nga kita gid makaangot sa Ginoo, mag-alagad sa Ginoo, agud nga ang Ginoo man magpakamaayo sa aton nga tanan. So amo lang nang aton nga pagpanamyaw sa inyo sa tanan ng mga Bisaya. Maayong gabi, mga Tagalog, magandang gabi po sa inyong lahat, at sa mga Hiligaynon, Ilonggo, maayong gid gabi. So diri nagupod man diri ang akon nga agot. Good evening man sa mga anak. God bless you and your program. Take care always. Likewise. Halong gid kita permi dayon mga muyo kay ngaman may ara kita expression nga or saying nga no man is safe a day or an hour without prayer. Walay tao nga hilway siya biskan isa na lang ka oras or isa ka adlaw, a day or an hour nga wala pangamuyo. Pero kung nakapangamuyo ka permi dayon ang imo pangamuyo imo man gin patihan, nagatuo ka ang Ginoo magaprotektar sa imo, magupod sa imo, nagaalagad ka man sa iya, siyempre alagadan ka man sa Ginoo, pagwardyahan kaniya sa iya mga anghel nga mga magbalantay. Sige, so malang na aton nga mga interaction sa aton nga palatuntunan sini kagabihon, samtang hindi pa kita magapadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo, sa gihapon mga muyo anay kita. Mapagpala at mahabagin naming Panginoong Diyos, muli kaming dumudulog sa inyong banal na luklukan at pinasalamatan po namin ang dakilang pag-ibig na kami po ay inyong pinatubayan sa buong maghapon, niligtas wala sa lahat ng mga panganib at kapahamakan, sinapit po sa gabing ito at nakapagpatuloy sa pagkakataon kung saan kami po ay makikinig sa inyong banal na mga salita, at nawa ito ay makatulong sa mga informasyon naming kinakailangan, lalo higit sa mga kasaysayan nang nilikha mo ang mundo ito. Pagpalain mo ang mga nakikinig sa radyo, pagpalain mo ang mga nanonood sa Facebook here in Philippines and even in abroad, pagpalain mo man ang mga kawani sa himpilan pong ito, at higit sa lahat ang si Iro Camiloy at pamilya, na nawa patuloy ang mga pagpapala na kinakailangan, physical, mental, spiritual, financial, and protection. At kami po ay nangangailangan ng inyong tulong, nangangailangan ng inyong pagkalinga at proteksyon. Kaya nawa ang patnubay at gabay lagi naming
matatanggap mula sa inyo. Pagpalain mo kaming lahat at tawarin mo lamang kami sa lahat ng mga pagkukulang at pagkasalaman sa inyo. Ito ay aming hinihiling sa pagitan ng matamis ang pangalan ng Pinoy Jesus. Amen. So, sa aton nga pagpadayon makutoran, manumduman ninyo nga aton lamang gi pamalandong nga pinakadugay nga history sa bilog nga kalibutan. Ano na nga history man? Ang history sang creation, ang pagtuga. Kag kanami nga aton nga manumduman kung paano gid gali sa Ginoo gintuga ang tanan nga mga butang. Kung basahon ninyo ang mga Salmos 36 or 33 mga bersikulo 6 hasta sa 8, ang Biblia nagasiling nga ang Dios nagatuga sa kalibutan paagi lamang sa iya pulong. Manang grabe kung aton nga tandaan ang Ginoo gali nga nagatuga sa kalibutan, wala siya maproblema kung ano ang iya materialis. Ibala? Kung kita maghimo, kung may ara kita himuon diri sa kalibutan, normal na siya. May mga pabrika. Ang mga pabrika na, bisan ano na lang mga ginahimo, labi na China. Grabe. Ang pinakadamo mga industriya, amo ang China. Manangagi ka, halin sa mga gamay ng mga plastic. Plastic na ha. Dayon, pagkanto ka sa lagko nga mga makina, mga equipment, heavy equipments, ara sila. So, ambot malon, pero hatagan sila sa Ginoo sang alam, bisan pa nga sila hindi man tani Christian, pero gingamit gihapon sila sa Ginoo nga maka-manufacture sila sa mga ginkinahanglan. Now, pero ang Ginoo, sa ginasiling na naton diri, nga ang Ginoo nga nagatuga sa kalibutan, grabe, nga man. Kaya wala siya gamit nga materialis, kundi paagi lang siya nga mga pulong. So, muna nga, kung aton basahon ang ginasiling ko na nga bersikulo, sa Kapitulo 33, ginklaro na siya sa Ginoo. 33 ni siya sa Kapitulo, sa Salmos, nagasiling diri ang aton nabasa. Kaya ang pulong sa Ginoo matarong, kag bugos niyang binuhatan, nahimo sa katutom. Dayon siya nagahigugma sang pagkamatarong kag katarungan. Ang duta puno sang pagkamatarong kag katarungan. Tungod sa pulong sang Ginoo, nahimo ang kalangitan. Kag ang bugos nga kasoldadosan nila pinaagis ginhawa sang yababa. Grabe. Gintingob niya sing tingob. Naging natihipon niya sa sing tingob. Subong sang tinumpok ang mga tubig sang dagat. Ang kadalaman, ginapahamtang niya sa mga balay nga suluptan. Magkahadlok ka sa Ginoo ang bugos nga duta. So magkahadlok sa Ginoo ang bugos nga duta, magtahod sa iya ang tanan nga mga pumuluyo sang kalibutan. Kay nagpamulong siya kag ini nahimo. Nagsugo siya kag ini nagligon. So mutong sa aton nga pagtuon to niligad sa tong Bernis ng gabi, ang Ginoo naghambalang, let there be light. Baw, gulpi na lang nga nagtuaw ang kasanag. Ambot ang balon, ang gingamit sa Ginoo, amo lang ang iya pulong. Pulong, tanan, luwas sa tao. Kaya ang tao nga ang gintuga, nagamit siya sa ang yabuok, kag ginuhipan sang ginhawa sang kabuhi. So, amo na nga diri makotoran nga dapat ta siya pasalamatan dayaon pirmi. Normal ka kita iya mga tinuga kag siya ang nagtuga. Normal lang kita katama nga dapat kita tani magadayaw sa Dios. Okay, sige Madam Berna Hamri, nagsulod rin si Madam Berna Hamri. Good evening man sa imo.
Gasubaybay ako permi sa tinig ng informasyon. Salamat, amen. God is good all the time. Kay sa Martes ay birthday ko. Thanks you, Lord. Uy, birthday mo, madam. How young are you? So, sa Martes, birthday ni Madam Merna Hamre. So, may God bless you and give you more years in your life, Madam Merna Hamre. So, advance happy birthday. Si Madam Bings PSJ, mayong gabi man sa imo, Madam, do your group. So, gin-highlight mo niya. Buto malon, nakita niya sa iya mga kagrupo, sa iya mga friends. Damo kita salamat. Muna nga, damo kita diri nagalantaw. Muna nagadamo, muna kapadamo sa aton diri. Salamat gid sa inyo nga pag-upod. Now, padayon kita diri, mga kautoran, kay natapos ang Ginoo ang iya nga pagtuga, kag dumdumon ta nga ang gintuga sang Ginoo perti kadamo nga mga bituon. Bituon ang ginsiling dito sa ika-4 nga adlaw, mga bituon bulan kag adlaw. Ang hubin pa, madam. 68 ka pa. Hubin pa na. O sige, so magulang gali ko sa imo. Karon Nobyembre, kaluyan kun paabuton pa sa Ginoo, 76 na ko, madam. O 76 years old, kay 1949 ko. Ginbata, ginagabutwa diri sa kalibutan. Dayon Nobyembre 4. Now, sunod diri na may mga hindi maisip nga mga galaxies. There are an estimated 2 trillion galaxies in the observable universe. This is a vast number and it's likely to increase as telescope technology improves, according to space.com. Sa matamalon, hindi lang na kay ilang ang ilan na, bali kung baga approximate lang ng estimation nila. Kay bisan diin nila itulok ang ilang Big Bang camera dito sa kahawaan. Perti kadamo halang gihapon nga mga galaxies. Amo na nga ang point diri, perti kagamahanan ang Ginoo, iya lang na ginbitay tanan sa wala. Ginbitay nga wala ginhiktan. Di ba? Kaangay lang sa bula, sang sabon, na barang habon, nga hampangan sa mga bata, ang huyop-huyopon lang, maglupad. Dawa mo lang na siya. Dayon, the observable universe is the portion of the universe from which light has had time to reach us since the beginning of the universe. Muna nga matingala kita kung wala dalom. Matingala kita nga kadamo-damo sa mga bituon nga daw mga daw alitap-tap lamang, kumbaga sa Bisaya daw aninipot nga kislap-kislap siya. Pero kadagko gali na nga mga planeta. So sang natapos sa Ginoo pagtuga ang tanan ng butang, nahuman ang mga langit kag ang duta kag ang bugos nga mga kasuldo sa nila, suno sa kapitulo 12 bersikulo 1 hasta sa 4 Genesis. Kag sa adlaw nga ikapito, ang Dios nagtapos ang iya buluhaton nga iya nahimo, kag nagpahuway siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan nga mga buluhaton niya nga iya nahimo. Amo nang ili ka mo tingala nga ang mga Sabbath keepers sa adlaw nga inugpahuway nagaselebrar sila. Hindi ang adlaw ang ila ginasimba. Hindi ang adlaw ila ginasimba, kundi kay ang hambal sang iban adlaw daw ginasimba, hindi po. Living fear to fear. Now, Laughter hides their silence. dayon sa bersikulo 3, gani ang Dios nagpakamaayo sang adlaw ikapito, kag nagpakabalaan sini bangod nga sa sini ang Dios nagapahuway gikan sa tanan nga buluhaton nga natuga kag nahimo. So sa bersikulo 3 amo ni ang pinaka-importante. Ngaman adlaw nga ikapito ginpakabalaan, ginpakamaayo kag ginhimo nga adlaw nga inong pahuway.
Hindi lang sang para sa tao, kundi para sa Dios man. Amo na nga kagapon, so kami nagasimba sa Dios sa adlaw nga nagpahuway. Pero sige na siling na naton ri balik-balik nga pwede man kita magsimba sa Dios kada adlaw. Huwag man katapusan ng pagsimba. Ng pagsimba, ambot ng balon, nga nagadayaw ka, nagasimba ka, kaya pagsimba na, hindi lang nang ara ka sa simbahan, kundi sa tanan nga lugar, sa tanan man nga time o tion. Anong butang malon? Halimbawa, bisan nga nangamuyo ka lang, nagadayaw ka, nagahimaya ka sa angalan, kaangay lang nasa nagsimba ka. Oo, kaangay lang nagsimba ka. Muna nga diri, ginklaro lang mga kauturan dayon, ini amo ang mga tunaan sang mga langit kag sang duta sang gintuga sila. Sa adlaw nga ang Ginoong Dios naghimo sang duta kag sa mga langit. Nga gusto ko lang ginaliwat ni siya mga kauturan. Kay sa ginasiling ko na, damo ang nagasiling nga ang adlaw nga ikapito hindi daw literal. Isa na siya ka grupo, hindi ko lang mitlangon diri sa iri. Isa ka grupo worldwide na sila, pero ang ilang pagpati nga hindi na siya literal ang adlaw nga nagpahuway nga ikapito ka adlaw sang semana, kundi simbolikal. Pero paano mangin simbolikal? Nga after 2,500 years, sang ginpagwa na sang Ginoo ang kaliwatan sang Israel halin sa Ehipto, aton mabasa ang Exodus 20 versikulo 8 hasta sa 11 nga nagasiling, dumduma ang adlaw nga inugpahuway sa pagpakabalaan sini. Exodus 20 versikulo 8. Dayon sa 9, may sugo ang Ginoo. Sa anom ka adlaw, magpangabudlay ka, kag maghimo sang tanan mong buluhaton. Apang ang ikapito nga adlaw, isa ka inugpahuway sa Ginoo nga imo Dios. So sini, dili ka maghimo sing bisan anong buluhaton. Ikaw, o kon ang imo anak nga lalaki, o kon ang imo anak nga babaye, o kon ang imo alagad nga lalaki, o kon ang imo alagad nga babaye, o kon ang imo kahayupan, o kon ang dumuluong nga yara sa imo sulod sa imo mga gawang. Kay sa anom ka adlaw ginhimo sang Ginoo ang langit kag ang duta, ang dagat kag ang tanan nga yara sa ila, kag nagpahuway sa kapitong adlaw busa ginpakamaayo sang Ginoo ang adlaw nga inugpahuway kag ginpakabalaan ini. Now, diri makotoran, Dios mismo ang naghambal diri, si Kristo mismo ang naghambal dito sa bukid sang Sinai, sa dito man si Moses nagapamati sa mga pulong sang Ginoo. Kag ini nga mga pulong sang Ginoo ginsulat dito sa duha ka malapad nga bato. Amo na nga diri makotoran, may rason. Ano ang rason nga ang dumdumon ang adlaw inugpahuway? Kay sa bersikulo 11 gali nga nagsiling ang Ginoo nga kay sa anom ka adlaw ginhimo ang kalibutan kag ang tanan nga yara sini. Dah kalibutan ang duta kag ang langit, ang dagat kag ang tanan nga yara sa ila, kag nagpahuway sa kapitong adlaw. Ambot hamalon nga literal gid nga adlaw gali ningin pahuwayan sa Ginoo ang ikapitong adlaw nga suno sa mga scientists ilagin ngalanan. Ang unang adlaw Sunday, ikaduhang adlaw Monday, ikatatlong adlaw Tuesday, ikapat nga adlaw Wednesday, kalimang adlaw Thursday, ikaanom nga adlaw Friday, kag ang ikapito nga adlaw Saturday. So ang iban maghambal nga Sunday kuno ikapitong adlaw, pero lantaw ninyo dictionary, lantaw ninyo ang encyclopedia, way gid magsiling dito nga ang first day is Monday and the seventh day is Sunday. Wala. Way pa ko kabasa. Natigulang na ko basa sa mga referensya. Way pa ko kabasa nga ang Sunday is Monday or Monday is the first day of the week kundi Sunday. Muna nga makaturan,
aton na siya tandaan. Subong ka nga subong o gain na Sunday kay nga ang ambal ko gain na kay suno sa aton nga natun-an na sa Biblia ang weekly cycle, ang daily cycle nga 24 hours ay nagsugod siya sa sunset or evening even. So from even to even, suno sa Lucas 23 versikulo 32. So even or sunset, from evening to evening, from sunset to sunset. Muna nga, pero kay ang kalibutan ang ilang pagselebrar amo naman ang sa tunga sa gabi, muna nga tingala kita nga panahon sang Nobyembre, panahon sa Tigalalag, panahon sa panahon sa Disyembre, panahon sa Pasko, Pitsa 25, panahon sa New Year, amo na nga tunga sa gabi ginang ginahulat. Pero muna na ang kinandan sa kalibutan. Pero sa Biblia, sa Bible reckoning, ang sunset amo ang ginbasihan nga nagsugod na ang sa sunod nga adlaw. Amo nang aton ginbasa sa panahon sa pagtuga. Muna nga dumduman tato nga si Darwin sa iyang teorya sa evolusyon, amo man ang isa sa problema nga ang kalibutan nagtuo nga kita halin sa unggoy. Halin sa unggoy. Uy, pasensya na natapos sa magaling aton mga minutos. Tapos unta ni sa nubo nga pangamuyo. Mapagpala at mahabagin namang Pinong Diyos, muli kaming dumudulog sa inyong manaluluklukan at pinasalamatan po namin dakilang pag-ibig. Maraming salamat sa pagkataon na inyong pinagalob sa amin. Maraming salamat po sa inyong mga salita na nagbibigay sa amin ng kaalaman. Pagpalain mo man ang mga nakikinig sa radyo, ang mga nood sa Facebook in Philippines or in abroad. Pagpalain mo ginagamit na himpilan kay 5 News FM Philippines. At higit sa lahat ang Siyudro Camilo Oy at kanyang pamilya. Nanawa patuloy ang pagpapala na may kanunay may laging hinihiling sa inyo ang patuloy na mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial at proteksyon. Pagpalain mo lahat mga kawani at itong lahat ay samot dalangin kasama ang pagbatawad sa lahat ng mga pagkulang at pagkasalaman sa inyo sa pagitan ng matamis ng pangalan ng Pinisus. Amen. Magkaturan, tutok lamang kamo sa tanan ng mga programa sa G5 News FM. Pero sa intis kita magtapos, diri nagsulod si Madam Mikerna White Dragon, Mikerna and his followers. So thank you so much for being with us in our program. So para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, G5 News FM. Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estrera Sr. CARLOS ESTRERA Sr. O kaya mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari din ma-download sa www.sdarmphilippines.org.